Kag sa number 1, pulis kag isa ka sibilyan patay sa separado nga pagpaniro sang NPA. Nagluntad ang una nga insidente sang pagpaniro pasado las 7 sang aga sang Domingo sa sitio Tagda, Barangay Dulis sa Calatrava, kundiin gintiro ang 58 anyos nga lalaki sagwa sang iya balay nga nagahimos kuntani agud nga magsimba. Anom ka mga lalaki nga may mga armas na nagtiro sa ulo sang biktima kag nagpalagyo. Pagkaligad sang 3 ka oras, nag-engkwentrohan na ang makatapos ang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kag ang mga armado nga lalaki samtang nagaserbe ang mga kapulisan sang warrant of arrest sa Barangay Menchaca. Bangod sa nga pagnilukpanay na missing si Police Senior Master Sergeant Romel Aguilar sang 3rd Maneuver Platoon sang 1st NOC PMFC. Nakabaton sang report ang Calatrava PNP nga may bangkay nga nasapwan sa Purok 5, Barangay Lagaan, kag siya ang positibo nga ginkilala nga amo ang nadula nga pulis. Sa report sang PNP, nagpangayo sang bulig ang pulis sa mga pumuluyo sang siya sang ginapalapitan sang anong ka mga armado kag gintiro. Dako ang pagpati sang PNP nga pareho lang ang mga suspect ay involvado sa duha ka shooting incident. Ginako sa New People's Army ang pagpatay sa 58 anyos nga si alias Mando sa Barangay Dulis tungod ila ginalegar nga isa siya kaaktibo nga espiya sang militar. Sunod sa NPA, nakuha nila sa iyang isa ka caliber 45 nga pistola kag mga bala. Dugang pa sang NPA nga ila naka-engkwentro ang mga kapulisan. Nakuha sang NPA kay Aguilar ang 9mm pistol na service firearm kag pila ka mga bala. Ginkondenar sang Regional Office ng PNP ang pagpamatay sang armado nga grupo sa Calatrava kag padayon ng operation na gud madakpan ang mga suspect kag mahatagan sang hustisya ang napatay nga pulis.